Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, probinsya nakarecord sang duha ka probable cases sang COVID-19. Duha ka purok sa Bacolod ginakabig nga ultra-risk areas. Sa balita national, guidelines sa biyahe sa masalakyan, ginpagwa na akong igapagwa pa sang gobyerno. Bakuna batok sa COVID-19 posible magagwa sa pagaligad sa isa ka tuig, tubtob isa kag tunga sa tuig. Sa balita international, kaso sang COVID-19 sa bugos nga kalibutan mas sobra na sa 3 ka milyon. Sa balita sa sports, one championship ginkanselar ang tanan nga hampang para sa bulan sang Mayo. Balita entertainment, mga beauty queens sa Pilipinas may kanya-kanya nga pamaagi sa pagbulig batok sa COVID-19 pandemic. Samtang sa balita espesyal, ato naman pag-istoryahan kung paano may baluan kung pure o kung puro ang imo na bakal nga honey. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Abril 28, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon, Duran, ang mga sa atong balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone o ang ITCZ ang nag-aapekto sa Southern Mindanao. Ang bilog naman nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro, makaan ko nini sang magalumon man nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bagod sang easterly sa kon localized thunderstorms. Ang kasarangan tubtob mabaskog nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa naminhan nasidlangan ang maeksperiensyahan sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro kag mayara naman makulukanay nga pagdapya sang balod. Sa syudad sang Bacolod, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius samtang ang maximum nga temperatura mabatyagan sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo, hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo, hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:07. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Inyo nabatan, ginadulong sa inyo sang Alaksan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alaksan. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal,
Naka-record sang duha ka mga COVID-19 probable cases ang Negros Occidental. Sa datos ang gipresentar ni Provincial Health Office Nurse Francis Christian Grupe sa Provincial Interagency Task Force on COVID-19 nga update, ini ay naghalin sa siyudad sang Bago kag siyudad sang Kamangalan. Sunod kay Grupe, ini nga mga pasyente ang nagpositibo sa rapid diagnostic test nga ginpatigayon sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ginklaro ni Grupe nga inconclusive ang resulta sang test bangod ini ang kinahanglan pa sang reverse transcription polymerase chain reaction o kun RT-PCR halin sa national o kun subnational coronavirus reference laboratories. Biara kita subong nga probable cases. Amo ni ang aton nga una nga nagagwa diri sa probinsya nga probable cases. Ang mahambal naton nga probable cases is kun duwa lang ni siya ka makasulod diri. Inconclusive ang imo nga test o kun naghalin ang imo test result sa isa ka laboratorio nga hindi accredited sang DOH. Ang kabahin sang pagpahayag sang nurse nga si Francis Grupe sa update sa COVID-19. Apektado naman ang 35 ka mga puloy-an kag 71 ka mga households sa Purok Bayanihan, Barangay Banago, Siyudad sa Bacolod sa lockdown nga ginpatuman sa otoridad. Ini matapos nga nagpositibo sa COVID-19 ang 65 anyos nga babayi sa virus nga residente sang lugar. Sunod kay punong Barangay Ricky Mijares, ang 35 ka mga balay ang gin-lockdown las 7 sang gabi isang Domingo. Ang cover sa 50 o 50-meter radius humalin sa balay sang nagpositibo. Ang COVID-19 patient number 9 ang stable kagyara na sa Bacolod Queen Mercy Hospital samtang iya manghimata ang ginsaylo na sa quarantine facility. Sunod sa kapitan, normal ang sitwasyon sa ilang lugar kag wala nagpanik ang mga tao. Ginpaathang ni Mijares ang DOH ang mga mag-assess sa sitwasyon pagkatapos ang 14 kaadlaw nga lockdown sa lugar samtang barangay ang mga maghahatag sang pagkaon sa mga apektado nga pamilya. Deklarar ni Dr. Tan nga i-lockdown gid ang area. Ang radius 50 meters, 78 household, 35 ka balay. Si Barangay Banago, punong Barangay Ricky Mijares. Ginatutukan man sa karon sa siyudad sa Bacolod ang Purok Sabes sa Barangay Villamonte kag Purok Bayanihan sa Barangay Banago nga among nadugang sa mga ginakabing ultra-risk area bangod sa COVID-19. Sunod kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, sa karon 5 ang ginakabing ultra-risk area, lakip na ang Purok Bayanihan kag Purok Sabes, samtang 4 naman ang ginkakasna sa sininga kategorya. Ang 3 pang kalakip sa ultra-risk area amo ang Purok Bulak sa Barangay Mandalagan, East Home 3 sa Barangay Estefania, kag Doña Juliana sa Barangay Taculing. Samtang ang 4 ka ginkakas na amo ang Purok Banawe sa Barangay Villamonte, Aeroreco Subdivision sa Barangay Mandalagan, J.R. Torres Subdivision sa Barangay Singkang Airport, kag Rosario Heights Subdivision sa Barangay Taculing. Recovered na ang status ng COVID-19 patient number 1 sa Negros Occidental matapos nagnegatibo ang duha ka mga resulta sang swab test sa iya. Ini ang mga 41 anyos nga taga-Banwas ang Ibi Magalona nga COVID-19 patient number 15 sa Western Visayas kag nagpositibo sa virus sa Marso 24. Siya ang may travel history sa Manila kag sa siyudad sang Davao kag ginbulong sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay. Sa presentasyon ni Provincial Health Office Officer Nurse Francis Christian Grupe sa Provincial Interagency Task Force COVID-19, may 3 na lamang ka mga request test asa nga positive cases ang ginahulat. Ini ang kalakip sa 107 ka mga pending results nga ginahulat sa Negros Occidental halin sa Western Visayas Medical Center. Ginpasiguro naman ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga magapasar sang ordinansa ang syudad para sa mga magalapas ang quarantine protocols nga ginapatuman kaangay sang social distancing kag mandatory nga pagsuksok sang face mask.
Suno kay familyaran, ini ang iya nakitaan nga paagi agud mapasunod ang publiko, kag hindi pagkabigon nga lahog-lahog ang nasambit nga mga protocols. Duha pa ni familyaran, plano sini nga papanaugan sang penalidad halin 1,000 tubtob 5,000 ka pesos ang sinuman nga madakpan nga hindi magsunod. Nagalaom si familyaran nga seryosohon sang publiko ang nasambit nga protocols agud malikawan nga maglapta ang COVID-19. Ang syudad sa Bacolod ang sa karon may yara sang siyam ka kumpirmado nga kaso sang masakit. Temporaryo nga ginahouse sang Kamsi Alihis Campus ang 35 ka mga residente sa syudad sang Bacolod nga wala sang puloy-an. Suno kay Romel Azucena, Communication and Marketing Support Staff Center for External Affairs ang Kamsi, naghimo sa inisyatibo ang buluthuan para hatagan sang temporary shelter ang mga homeless bangod vulnerable sila sa COVID-19. Dugang pa ni Azucena, ang mga homeless ang voluntaryo nga nag-upod sa proyekto kag iya diri giniheplo ang isa ka pamilya nga may 4 ka mga kabataan nga yara karon sa Kamsi Alihis. Ang mga homeless ang ginatipan pagi sa mga donasyon nga mabaton sang buluthuan. Lakip na nagasuporta sa proyekto among LGU sang Bacolod, si Congressman Greg Casataya, Social Action Center kag iban pa nga organisasyon. Sa mga luyag mag-donate, pwede man magdulong sa guardhouse ang Kamsi Alihis, Fortune Town o kon sa Talisay o kon magpakikangot sa numero nga 0923-393-2149. Ginapaabot nga mga operational na ang Biosafety Laboratory Testing Center for SARS-CoV-2 sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital sa bulan sang Hunyo. Ini ang ginanunsyo naman ni Mayor Villo Junior Diaz sa interview sa Laging Handa Network Briefing kahapon nga adlaw Abril 27. Ang local government unit sa Bacolod ang una nga nagpain sang 20 milyones pesos para sa among proyekto. Sunod sa alkalde sa tion nga mag-operate ang biolab, ini ang mag-akomodar sang 400 ka mga COVID-19 test sa kada adlaw. Gina-verify sa karon ni Leonardia ang impormasyon nga ang Mindoro ang magapadala sang swab sample sa Western Visayas Medical Center nga ginalantaw nga makatugas ang delay pagid sa pagpagwa sa mga resulta. Sa pinakauli nga datos, ang Bacolod ang may siyam ka magkumpirmado nga COVID-19 cases, 5 ang naka-recover, 2 ang stable ang kondisyon, kag 2 ang napatay. Sunod kay Leonardia, 386 ang napaidalom sa COVID-19 test, 226 dire ang negatibo sa virus, 9 ang positibo, kag 148 pa ang pending. Ginatunan pa sa National Food Authority ang panibago nga sistema angot sa distribusyon sa supply sang bugas bilang alokasyon sa naglain-lain nga mga LGU sa bilog nga rehiyon 6. Suno kay Negros Occidental NFA Manager Josephine Venus Castillo, wala pa sa nagakaigong inventory ang ilatalatapan sa rehiyon angot sa mahimo kadamuon sang bugas nga ila sarang nga matipon sa nagapaday nga pagpagaling sang ilagin pangumpra nga humay. Duga pa ni Castillo, tuman kadako nga demand o supply sang bugas ang gina-request sang tagsa ka mga LGU sa probinsya. Isa na diri among syudad sang Kabankalan nga naglabot sa 10,000 ka mga sako. Ginklaro man ni Castillo nga kung hindi gid man mapunan sa NFA Regional Office ang demand nga gina-request sang probinsya. Ginpasiguro sini nga mayara sang batunon nga lokasyon ang tagsa ka mga LGUs bisan pa man ini ang limitado gid lamang. LGUs nato nagabanantay kitamo-tamo sila sa mga Kabankalan alone 10,000 ang gina-request hindi kidamon sir mahatagan sa ATM dira nagakuha niya as much as possible matagaan sila namon pero hindi gid namon masatisfy ang ilang mga request. Kabahin sa pahayag ni Negros Occidental NFA Manager Josephine Venus Castillo. Sa kalapusan nga bahin sa aton balita lokal, padayon nga nagabulig sa pagpanagtag sang food packs sa pamilyang apektado sang COVID-19 crisis sa Negros Occidental ang mga miyembro sang 303rd Infantry Brigade, Philippine Army, 5th Philippine Air Force Reserve Center, kag 14th Civil Military Operations Battalion. Sa press release sang 303rd Brigade, may kapina sa 3,000 ka mga family food packs ang nakarga sa mga truck kag natalana nga ipanagtag, kabahin sa padayon nga implementasyon sang Modified Community Quarantine sa bugos nga probinsya. Ini nga aktibidad ang ginpatigayon sang Department of Social Welfare and Development Regional Office 6 agud makahatag sang relief augmentation sa komunidad. Sunod kay Colonel Inocencio Pasaporte, ang 303rd Infantry Brigade Commander, nga sa bulig sa mga miyembro sang Interagency Task Force, ila ipasiguro ang matawhay kag dalayon nga pagpanagtag sang relief goods sa mga pamilya nga apektado sang krisis. Ginpanawagan ni Pasaporte sa publiko nga sundo ng guidelines kag safety protocols sang gobyerno agud nga matap na ang COVID-19.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:17. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kay man ang DTX 500 ang mga detoxifying compound nga managatinlo sang aton dugo kagatay. Ini man na mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pamuntra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana ang DTX 500 ang pwede mabakal online kag pwede man i-deliver sa inyo pulian. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag mga kaaksyon sa panahon karon, importante gid makalikaw kita sa mga balatian, especially ining ubo, sipon, trangkaso, hilanat. Kaya amo ni ang mga sintomas sa COVID-19. Amo na nga para nga mapabako naton immune system, kag para rikaw kita sa sininga klase sa mga balatian, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea aton nga ginarekomendar sa inyo. Ining Dr. Alfred's Capsule and Tea, Pure Mangosteen Capsule and Tea, ang manggaranon ni sa vitamin C. Organic kag natural, wala sang preservatives, kag himo ini sa puro nga mangosteen. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen and Tea capsule, Pure Mangosteen Capsule and Tea, nagabulig sa aton para nga hindi kita matapikan sang ubo. Kay man may ari ini nga B6 para sa pagbakod sa aton sining baga o kun lungs, para hindi kita matapikan sang ubo. May B1 para sa aton reflexes, may B12 para sa maayo nga absorption sang sustansya para sa aton sining lawas. So dumduma para sa sining klase sa mga balatian kag mapabakod ang aton sining immune system, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea aton nirekomendar sa inyo. Manggaranon sa vitamin C, natural kag organic, wala sang preservative kag himo sa pure mangosteen. Mabakal naton sa mga butika malapit lang sa inyo lugar. Guidelines sa biyahe sa masalakyan, ginpagwa sang akong igapagwa sang gobyerno. Samtang bakuna batok sa COVID-19, posible magagwa pa pagkaligad sa isa katubtob, isa kagtunga sa tuig. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa... Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:23, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpanugyan ni Presidente Rodrigo Duterte sa tanan nga local government units nga hulaton ang guidelines nga ipagwa sang gobyerno angot sa pahanugutan sang Department of Transportation nga makabiyahe sa mga lugar nga ipaidalon sa General Community Quarantine. Suno kay Presidente Duterte nga sa karon, ginakompleto pa ang guidelines antes pa man ipagwa ang final order. Samtang panumduman ni Presidente Duterte sa matag-iya sang tindahan kag malls nga ipasiguro ang safety sang mga empleyado. Duha man ni Duterte nga magluwas sa pag-implementar sang sanitation, dapat nga sundon ang protocols nga gidapatuman kag ginasaad sang Department of Health. Ginpahayag naman sa World Health Organization o WHO nga posible malambutan pa sang isa ka tuig tubtob isa ka tuig kag tunga antes pa mapagwa ang vaccine batok sa COVID-19. Sa virtual presser, ginpahayag ni Dr. Socorro Escalante, COVID-19 Incident Manager sang WHO Western Pacific Region, iniya pinakamalipot nga panahon agud matun-an ang vaccine kun safe kag epektibo na nga mausal sang tao nga apektado sang balatian. Sa karon mayara sang anom ka candidate vaccines ang ginatun-an sa nagkalain-laing nga parte sang kalibutan. Paday naman ang pag-engganyo sa mga scientist nga mag-isa sa pagdiskubre sang bakuna para sa COVID-19. Nag-umpisa na ang Lung Center of the Philippines sa pagpatigayon sang plasma treatment para sa mga COVID-19 patients nga may severe nga kondisyon. Suno kay Dr. Antonio Ramos, pamuno sang Administrative Services ang ospital, tiyalikdan nga semana nakakuha na sila sang dugo sa mga pasyente nga naka-recover sa masakit. Ang plasma therapy amo ang pagsaylo sang plasma sa mga survivor sa tuyo nga mapadasig ang pag-recover sa mga COVID-19 patients. Ang Lung Center ang may masobra 50 ka mga pasyente kag manubo sa napulo ang may severe symptoms kag nakakinahanglan sang ventilators. Una ang ipahayag ni Dr. Mike Ryan, ang pamuno sang Health Emergencies Program sang World Health Organization, nga ang plasma therapy ang napamadudan nga epektibo kag life-saving batok sa makalaton nga masakit, lakip noan ang diphtheria kag rabies. Naglambot na sa masobra 2 milyones ka mga trabahante ang nadulaan sa trabaho bangod sa COVID-19 pandemic. Sunod sa Department of Labor and Employment o Condole, ang mga apektado nga trabahante bangod sa COVID-19 ang yara na sa 2,73,362. Sila ang lunsay gikan sa masobra 79,271 ka mga establishmento nga napilitan nga maguntat sang operasyon. Sa kabilugan, mayara na sang 1.4 milyones ka mga trabahante nga apektado sang temporary closure sa mga negosyo diri sa Pilipinas. Samtang sa 68 o kung sa 587 mil naman ang nabuhina ng income o konsweldo bangod sa alternatibo nga work arrangement sa ilang mga kompanya. Pinakamadamong apektado nga trabahante sunod sa dole amo ang NCR. Ginasuportahan sang pila ka senador ang ideya nga pagbukas sang agriculture, construction kag manufacturing sectors agud mapunggan ang mas malala nga economic impact nga dintuga sang COVID-19 crisis sa Pilipinas. Isa si Senate Minority Leader Franklin Duran nga nagsuporta sa pagbalik sang operasyon sang labor-intensive sector pagkatapos ng Abril 30. Suno kay Duran, ang importante lamang nga ginasunod ang social distancing kag guidelines and kag protocols sang Department of Health. Duha naman ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto, mas maayo nga amat-amat lamang ang pagbukas sa ekonomiya sa pungsod.
Ginpahayag naman ni Senator Cynthia Villar nga sa piyak ng agrikultura sa pungsod nagapadayon apang hindi malipod nga pila sini ka koneksyon ang nagsira bangod sa Luzon-wide Enhanced Community Quarantine. Suno pa sa senadora nga ang mga nagatrabaho sa construction kag manufacturing industries ang ginasulduan sa no work no pay nga basis, rason nga isa siya sa nagasuporta sa ideya. Sunod sa Department of Labor and Employment, masobra 2 ka milyon nga trabahante sa pungsod na nag-eksperyensya sa job displacement bangod sa istrikto nga quarantine protocols nga ginapatuman bangod sa health crisis. Gintugyan na ni Presidente Rodrigo Duterte kay Chief Implementer on Government COVID-19 Response Secretary Carlito Galvez Jr. ang pag-deliver sang bulong sa tanang nga local government units sa bugos nga Pilipinas. Sa address to the public sang Presidente, ginpahayag sini nga si Galvez ang iya ginatugyanan bangod mayara sa nagakaigo mga manpower nga wa magadala sang mga bulong malapit o kon malayo nga lugar sa Pilipinas. Suno kay Duterte ang mga bulong mahimo idulong by land, kung malapit lang kagamito naman ang military helicopter para sa malayo nga lugar sa kondisyon nga may mga crew nga maga-secure sa ground sang safety sang tanan. Kumpiyansa naman si Presidential Advisor on Entrepreneurship Jose Maria Concepcion nga ang Enhanced Community Quarantine ang malift na sa Mayo 15 apang gindugang nga mahimo lamang ini kung mas mapasangkad pa ang COVID-19 testing. Suno kay Concepcion, makaduwa ng kabesas nga in-extend ang ECQ kabangdanan nga dako ang tsansa nga malift na ini sa Mayo 15. Ginehemplo ni Concepcion ang sa China nga nagpaidalom sa quarantine sa sulod lang sang 2 ka bulan kag nagbukas sa ekonomiya sang amat-amat lang. 15 naman ka mga senador ang nag-file sang resolusyon nga nagapangabay nga amyandahan ang Senate rules sa good panagutan nga makapatigayon sang plenary session kag committee hearings pagi sa teleconference sa panahon subong sa COVID-19 situation. Ginasaad sa resolution number 372 nga sa piyak nga mayara sang ECQ sa Metro Manila kag banpang ginakabig high risk province tubtob Mayo 15 apang hindi dapat maapektuhan ang constitutional mandate agod magpasar sang lahi kag mag-authorize sang appropriations. Ang pag-amyenda sang Section 22 sang Rule 11 sang Senate Rules ang ginaduso para mapanugot agod makapatigayon sang committee hearings pagi sa teleconferencing, video conference, kag iban pa nga reliable form sang remote kag electronic means. Ang Section 41 sang Rule 14 nga nagasaad nga magapatigan sang Senate session ang ginaduso man nga maamyendahan. Ginmando naman ni Philippine National Police Chief General Archie Gamboa nga imbestigahan ang natabo nga away sa tungasang pulis kag isa ka dumulong sa isa ka village sa siyudad sang Makati. Sa press statement, ginpahayag ni PNP spokesman Police Brigadier General Bernard Banac nga ginmando sa NCRPO nga usisaon ang insidente nga natabo sang weekend. Una din nagpatigan sang Oplan Bandilio si Police Senior Master Sergeant Roland Von Madrona sang iya manutusyahan nga ang kabulig sang Italian national nga si Javier Para ang wala nagasuksok sang face mask samtang nagapamunyag. Tungod sinigid panugyan sang pulis sa kabulig nga magsuksok sang face mask para sa iya safety, kabangdanan nga nagsulod sa balay ang ining kabulig. Pila ka minutos ang nakaligad, nagwa si Para kang iya asawa kag ginkumprontar ang kapulisan. Natabo ang tensyon sa tungasan 2 ka partido matapos ginbastos ni Para ang pulis kag ginambalan sang masakit nga mga tinaga. Gintuyo siya nga aresto ni Madrona apang nagpalagyo si Para. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa Food and Drug Administration kon FDA kag Department of Science and Technology akon DOST nga mag-hire sang dugang empleyado agod mapatuman ang 24 oras nga operasyon. Suno kay Presidente Duterte, mas maayo kung madamo sang empleyado agod matunga kung sanday sino ang pang-adlawan nga magatrabaho kag kung sino naman ang panggabihan. Patag sang Presidente nga sa ginapangatubang nga COVID-19 crisis sang Pilipinas kag bugos nga kalibutan tama kadako sang papel sang FDA kag DOST. Ginapangabay ni Duterte sa 2 ka ahensya nga magbaton sang madamo nga medical technologist kag sang mga nagagraduate na nga mga doktor apang nagahulat na lamang sang resulta. Sa ibang banaton nga balita nasyonal, nakaalerto na ang Department of Health sa posible nga pagdata sang kaso sang dengue sa pungsod. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere, siguruhon sang DOH nga hindi ni makadugang sa problema sa ospital sa pungsod ang mga kaso sang dengue. Suno kay Vergiere, mayara man sang COVID-19 referral hospitals para sa mga COVID-19 patients. Padayon man ang papag-iangot sang DOH sa mga local government units para abisuhan ang mga ini nga siguruhon nga magpadayon ng healthcare system para sa iban pa nga serbisyo.
Ginapaabot man nga magapadayon ng pagnubo sang kaso sang dengue sa pungsod. Naibuluan sa itong Disyembre 22, 2031, nakarecord lamang sang 815 ka kaso sang dengue ang DOH, mas manubo sang 87% ikumpara sa kaangay nga petsa sa itong tuig 2018. Kag sa katapusan niya, Balita National, pag-imbestigahan sang Department of Justice kung DOJ ang kaso sang babae nga napatay nagligad nga Biyernes matapos wala madapatan sang bulong pagkatapos nga magbata sa anong ka-hospital nga iyagin kadtuan. Sa televised briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ginpasiguro ni Justice Secretary Bernardo Guevara nga ang DOJ ang mag-imbestigar sa kamatayon ni Catherine Bulataw. Nagbata si Bulataw sa iya puloy-an sa syudad sang Caloocan apang kinahanglan sang medical procedure bangod sa komplikasyon. Ang midwife nga nag-assist sa pagpagwa sang lapsag ang nagrekomendar nga dalon sa ospital agud makuha ang placenta sa iya nga uterus kag na-report pa nga naubsan sang dugo si Bulataw. Sunod sa pamilya, si Bulataw ang gindala sa North Caloocan Doctors Hospital, Far Eastern University Hospital sa Quezon City, Bermudez Hospital, Skyline Hospital and Grace Hospital kag San Jose del Monte General Hospital sa Bulacan apang wala ini ginbaton. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bungod posible tapikan ikaw sang balatian niya colon cancer. Gani yari ng solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kung ang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan niyo colon, pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kaso sang COVID-19 sa bugos nga kalibutan masobra na sa 3 kamilyon. Samtang mga beauty queen sa Pilipinas may ila-iya nga mga pamaagi sa pagbulig batok sa COVID-19 pandemic. Kaya sa atong balita espesyal, paano may maluan kung pure ang imo ginabakal nga honey o kung dugos. Inatanan sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Makulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Kag sa ato naman nga Balita International, naglambot na sa 3,3,352 ang kaso sa 2019 coronavirus infectious disease o COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Naglambot naman sa 207,103 ka mga tao ang napatay bangod sa among balatian. Base sa pinakauling nga datos nga panguna sa gihapon ng Estados Unidos sa mga pungsod nga may pinakamadamo nga kaso sa coronavirus. Ang Estados Unidos sa karon ang mayara sang 1,7,514 ka positibo nga kaso, 56,624 ang nagkalamatay, samtang 137,720 naman ang mga naka-recover. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, bilog nga sweldo sa Quiapo na makuha sang kapin 66,000 ka empleyado sang San Miguel Corporation, lagip na mga consultant kag contract workers. Sunod kay San Miguel Corporation President kag COO Ramon Ang, na-release na ang bilog nga compensation benefits ang ila 66,557 ka empleyado nga nagalambot ni sa 3 ka bilyon ka pesos. Ginpahig pa ni Ang bisan may grace period nga ginbagay ang gobyerno sa pagbayad sang buwis, magabayad gyapon on time ang kompanya sa obligasyon sa gobyerno. Nagtigana na sang 11.67 bilyon pesos nga inugbayad ang SMC sa gobyerno. Nakabayad na ang kompanya sang 8.77 bilyon pesos, samtang ang balanse igahatag pag antes matapos ang enhanced community quarantine. Kadungan sini, padayon man ang paghatag sang donasyon sang San Miguel Corporation, lagip na ang pagpanagtag sang alkohol sa mga ospital, pagkaon, harina, libre nga toll kag pagpanghatag sang PPE. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 70 centimos, ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 72 centimos, samtang ang Hong Kong dollar may katumbas nga 6 pesos kag 54 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, ang mga beauty queens sa Action Boy. May kanya-kanya, yes, like me. Ako yung may aram ako kaugalingon ko nga way sa pag-health chart. Kati, hindi ka man queen pero beauty. Beauty lang, oo. Do ba si mga beauty next... king. Ha? Hindi queen king. Ano na yun ba? Tumboy ka, girl. So, ang Action Boy, mga beauty queens natin diri sa Pilipinas, kangay bala sa ako be... Ay, beauty lang gali, sorry. Nalipat naman ko. Hindi ka pa queen. Oo, butasan o paganiya. Kaangay kay... Nag-queen ka man din bala sa Karabalan? Hindi pa i-remind, kino ka cancel. Bayin na lang tong mga sinanguna nga panahon. Nga do ka pugtak dito sa kakon nga ano mo nga make-up mo. Sino man to yung ko ni mama man. For anyway, it's okay. Kay do ka, ano lang tama ka puti mo guya. Pero kamot do ka layo how. Ang kamot mo do kalagum. Alawaw, lagum. Wala ko lang ginambal, di ba? Yambal mo gin. So, ang Action Boy, si 2018 Miss Universe Catriona Gray, kaupod ni Action Boy ang ginatawag nga Young Focus Philippines. Nagapanghatag sila Action Boy sa mga bugas. Sa mga daily wage earners nga wala bala nakasulod sa trabaho bangod sini nga ECQ ang ginapatuman. No pay. Yes. Si si 2015 Miss Universe Pia Wurtzbach Action Boy, nagapanghatag naman siya sa mga face mask, mga N95 face shields, sa mga health care workers nga nagapakig-away isang COVID-19. Si Miss Universe 2011 third runner-up naman Action Boy, Shamsi Sipsip.
meron siya bala, may ano gitawag sa doka donation drive, doka something naman na. Para makabakal sa personal protective equipment para man sa mga health workers. Si Miss World Megan Young naman, o pwede naman Action Boy ang mga chef. Nag-ano naman sila, nagapanghatag naman sila pagkaon sa mga frontliners. Kag sa mga ATAS, nga nagabaligya sa gulay, sa Itas utan. mga ate? Oo. Para daw ka social sang 80s. Pero 80s, mag sa English, di ba? 80s. So mga ate, kuya, kapanghatag sila sa gulay kag mga fruits, Action Boy. Si ano Sa naman, mga ate, sa mga negra. Allah kalay, never. Sa mga, ano naman, Action Boy, sa mga, kay ano naman, kay 2018 Miss Globe Philippines, si Michelle Gumabaw. May ano naman siya, Action Boy, may donation drive nga, your 200 pesos. Para naman makatipon siya sang pondo sa mga pigado nga pamilya nga wala sa mga puloy-an, homeless, Action Boy. Kag si two-time Binibining Pilipinas second runner-up naman Samantha Bernardo, kag si Miss Eco International 2019 first runner-up Maureen Montagne, nagapakao naman sila, Action Boy, sa mga pigado nga pamilya sa Palawan kag Siargao. Ay, mga very good diba? sila. Mga very good. Truly. Muna sila nilang ano ganito, kaya nga mahal ni Kwan Miss Universe sa Pia Worsbach bala. Yeah. Beauty, anong heart bala? May heart bala, no? Nalipat. Beautiful with a heart. I'm confidently beautiful with a heart. Thank you. Sure. Di ba? Correct man? Correct. Muna sila, no? Muna sila. Nami, of course. Nila. Siyempre, kami pa yung mga beauty. Di ba? Hindi na basta-basta yan. Di ba? Ayaw. Kamu nakapangatag mga mundi, bla? Mga beauty gani. Kamu naman ay ani Action Eden, Action Ann. Mga beauties. Mga beauty queens sa Action Radio. Kaya wala mamukontra din. Siyempre. Kalay. Balita sa sports. Dalayo na ginkanselar ang One Championship. Ang tanan nila nga nakaschedule nga away sa bulan sang Mayo. Ini bagud man sa epekto sang coronavirus pandemic. Ginpahayag ni One Chairman Chatri Sityodtong nga wala pa sang kasiguruduhan kung anong bulan mabalik ang ilas ni nga away. Pangunahon ako na nagapanguna nga prioridad nila nga karon ang safety sang mga players kag sa mga opisyal. Natala na kung tani nga magapatigan sa pungsod ang Infinity Series ni sa Mayo 29. Sa din natala na kay depensa ni Brandon Vera ang iyas ni nga heavyweight title. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! And happy Tuesday! Happy of Tuesday! Course. Ano ka subo na sa Tuesday? Hi! Naka mga greetings. Ano tabo si mo? Naka mga greetings na naiyasang mga... Sa ka ano lang? Nabalang mga wala pa kabaton sang SAP. Hindi ka na makabaton kaya ba GCQ na tadi Action Boy. Yung priority subong sa DILG. Ang ECQ. Oo. Di manog tapos na niya ang ECQ. Iba na pakbaton ko na ho. May nag-text na may kondre ho. Nag-comment sila nga. Ang ila ko nung SAP din na. Manog tapos na ang ECQ. Daw ay pa kami SAP yapo now. Hindi ko bisang SAP. Penball. Ball Sige, pen. okay. Okay. So, importante Action Boy. Ano ka na lang bala, Action Boy? Nang move on ka na ng anay sa SAP. Hindi na lang ko Kaya mag-expect. importante, ang pasalamatan mo, Action Boy. Ngarap lang more than a month na ang pagpatuman sining lockdown or ECQ, Action Boy. Pero may ginakaon tayo gyapon everyday. Correct? Amo na ng pasalamatan mo, Action Boy. Meaning, wala ka gidagin pabayan sang Ginoo. Correct? Mugani. Kung daw... Okay ka man lang yan, hindi na magsabit pa sa SAP. Hindi na. Atong mga nakabaton, bala tani, nga di gid sila tani deserving. Tani matouch ang ilang heart ni ibalik. Kaya ba nagululi na? Actually, way matouch ang ilang. Actually, ang ibang nagululi, way matouch ang ilang heart. Gali kay. Kinulbaan sila sa kaso. Sakaan na kaso mo. Mabato kada kung sakaan ka kaso. Sa size lang, mga tubang ka kaso. Diba? So, mayo pa nga ibalik na lang. So, iban balalik, ang iban ginadayaw, ang iban ginabuyaya. Kaya kung hindi ka mo pakasuhan, kaya kabalo na sila lang, hindi sila pwede mo na sulit natin. Hindi malo ko na hindi ka pwede nang fill up ka pa form. Kaya basi makalusot, daanay karon kay may padak sa kae kaso. Ang mga kapitan pagid may pandam bala si Secretary Anyo kag si DILG Undersecretary Martin Dinio bala. May pandam nga manabat ning mga kapitan
Nga may mga anomalya sa tagtagana isang sap. Hindi na matago good luck Oo, mag-auditing gani Makita mo man na sa mga blas ang pumuluyo, Aksyon Boy. Diba? Kaya doon kagamo blas ang pumuluyo. Mag-auditing gani ginapa-post nga daan kung sino, ginapa-post na daan sa mga barangay kapitan kung sino ang mga beneficiaryo mo. Makita na da gani, mga pumuluyo, ka-report gani, kag ma-audit, kag may anomalya. Ate, bugto, orangos, gano'n mga kapitan. Kalain. Meron pa gani, pati ang mga patay ko na Aksyon Boy na may sulat. May meme na guys sa Facebook nga bugtaw kaya ito sa lista. Ang mga skeleton. Bangon kami. May kunuwaon tayo kalay. May kunuwaon patay. Patay ara sa lista. Kaya laing gali ang representative nga makuha, no? Tani na balik na to sa mga nagbangon. So, sige, Aksyon Boy. Dili kita na sa ato niya balita espesyal. Aring paano mo mabalan, Aksyon Boy, kung puro ang imo honey nga nabakal or dugos. Kada mo, blas ang kabaligyan mo sang honey, in fairness, Aksyon Boy. Isang nagligad, anay subong nga mayamon, ni bala may pandemic, to kadamo sang nagapaninguha, guro nga makakuha sang honey. Sa may pandemic, nagkaroon ng damo, gurong buyog mo. Ba, siguro. Kaya naga-stay sila guro sa bukid. So, mas namin, gidi Aksyon Boy, ang honey, gidi nga haling gidi sa bukid, may ara, di ba, gidi na cultured nila. Meron among doara siya sa box lang, dugay mo sa sang artificial nga Tera, mandang honey. Okay man ha? Okay man. Basta alin sa buyog? Oo. Pero mas namin yan, kuya gyapon niya haling gidi sa bukid. Very natural. Correct? Sige. Alin sa bukid, siyang karabalan. Correct. So, ari Aksyon Boy, Aksyon Boy, paano ta mabalaan kung pure ang ato na bakal nga dugos? Una, magkuha kita sa palito na black Aksyon Boy sang posporo. Tapos, isaw-saw mo na siya kung ang black na ba? It's either black na or red, no? Isaw-saw mo na Aksyon Boy sa dugos for 5 minutes. Tapos, ang 5 minutes Aksyon Boy, itry mo siyang kiss-kiss bala sa iya nga, sa kilid, sang posporo na bala? Ang ginagamit sindihan. Kung magsiga Aksyon Boy, meaning pure kuno ang honey. Okay. Yes. Kung hindi siya magsiga, meaning... So, kung may mabaligya sa akon, hulat ka na 5 minutes. Na. Dahil lang kay ikaw mo na saw-saw. Panigurado lang, di ba? Kung di magsiga, Aksyon Boy, fake. Kung magsiga siya, meaning pure siya. Okay. Hindi man sa guro peke, kundi nga hindi siya pure. Hindi siya pure lang. May mga kalamay, may mga tubig. Na sila. Kung ano pa pinamutang nila. Kaya mabalaan mo ng honey, kaya bugat na siya Amo na. Gigakisa ka budlag, gigya pa mag-identify, di ba? So, next Aksyon Boy, pwede mo man siya, ang pure ko ng honey, wala ko yan nag-freeze bala kung gina-ref mo. Kaya may hara ko ng Aksyon Boy na bakal, pure gina ko pure gidya, ay gin-ref ko pagkabas, lapit to nga ang nagputi. Meaning may white nga sugar. So, wala gid siya natunaw ang sugar, Aksyon Boy. Nagapabilin gid saya. And then next, Aksyon Boy. Pero ka lang kakaintuan sa kinabakal mo yun, no? Gani, no? Maragay si Mama lang napabakal ko kay para sure balaw. Gawi ba? Pero kakaintuan gid. Ikaw na mo lang kakaintuan, no? Siramiman gani. Kaya nga, magapanginto pag idyahaw, no? Mangin honest ka mo, be? Kaya ginakao na balas ng tawo. So, next Aksyon Boy, magbutang ka kuno sang 1 drop sang honey sa papel. Papel. Kung mabasa ang papel, Aksyon Boy, meaning hindi siya pure. Pero kung hindi kuno mabasa ang papel, meaning pure siya, Aksyon Boy, nga honey ang imo na bakal. Yes, kag may ginatawag pagid nga thumb test. Maano sa gani kung mabasa ang papel? Hindi pure. Hindi pure. Pero kung hindi mabasa, pure siya. Dubali yan siya 1 drop. Daw liquid na gani, no? Oo. Kaya kablo ang honey, do ka gid siya Aksyon Boy, do ka although it's liquid, pero do ka solid balang iya nga diba? Although it's liquid, do ka solid. Tama do ka da. Bongga. May gano'ng balanta ang cellphone kaya ang mga ticket na seroplano. Mga cellphone kag ticket seroplano. Ano na siya meron? Nagkakaintuan sa mga ticket seroplano. Wow. Good morning sa taga Granada. Wala iya po nabalik ang ako niya sa ako na mesa ako. Baklang siya. Aging baklan ko siya ticket kay ano siya may agency. Ano tawag na travel agency. Isang the day na nga magbiyahe na kuya. Ato ka na sa airport. Hong Kong. Why ko gali ticket? Ato ka na sa airport. Hala, Wala
Nakagali ticket. Oo, kasi. Kaya Good morning! Yakan to ang bus airport kayong ticket, apas ko lang da. Good morning, Cecilia. Ay, sorry. Hindi na lang. Bayan ko na lang siya. Ulaton ko na lang siya. Sino kadugay na to? Good morning, sis. Hindi lang nga full Ako to si Into, mako sa itong tugon-tugon sa imo. Gani, no? Kadayon. Gali kayo wakadayon. Magbalik ka, dalaan mo kukuha ng It's baklan. very frustrating to be action boy. Pati wait may mahimo. Kaya everything happens for a reason. Ganun mo. Lachar! Basi ko na, kuhan ka pa to na quarantine. Ha? Hindi man. Ay, hindi pa man to. Kaya ano to ya? Hindi to ya sa Hong Kong ya. Do, kinagamot ya, may garali-rally. Nga kung masukso ka black or white, naan ginano ka to nila. So, ang gindala ko to tari nga mga dress colorful. Colorful gito ya. Tigali kayo. Nagbrakintol ka na to pa sa airport. Ay, 1 year na sa June. Nakaka-proud. Actually, ka na sa airport no? Ano man. Tigali mo lang ticket. Sige lang. Kung mag 1 year nga wala gyapon i-greet ko siya. Pati. So, next action mo. Alam mo, nawag naman ikaw lang si mama. Manokot naman ni siya. Kaya iyadaan, may ano man to siya, may Bacolod Davao man siya daan. Wala man na dayon, kaya wala gani, di ba? Wag na dayon ang Hong Kong. Bacolod Davao pa. Nawag naman ni siya, manokot naman ni siya, karo. Nako naman di pa may So, ano action boy, next ang thumb test. Dito sa honey nato nanay. Thumb test. Ang thumb test action boy. Sa malagko, Oo. Butangan mo siya sang small drop man sang honey sa imo kamot. Kung mag-spread siya, kung mag-spill, meaning hindi siya pure honey. Okay. Pero kung mag-stay lang daw siya kuno, meaning pure siya. Kaya hambal din nila, pure honey will stay intact on your thumb. Naamo na namin ko gina, liquid niya intact, hindi ka liquid niya solid. Diba? Cancel. Di sa thumb dyan, hindi pwede sa mga middle finger. Pwede, depende sa mo. Wala kita problema. Galing ka masapos ang thumb, kaya dako ang thumb. Oo, na nakapag-amo na. Kung naglapta siya, meaning, ano siya, hindi siya pure. Kaya naman ko na problema, kung da kayo ba iban kumpul, da way thumb mo, kaya lang thumb, gudyaw. Pwede. Pwede sa iban. Siya iban din nga tudlo. May nag-chat sa ako, action boy, Hindi na lang anay, Ang makikiam ko nung tudlo, Siling ko, get, masyang budlay daan kung siya niyang kapatrol, kaya do, may makomment. So, next action boy, ang genuine honey ko no, or pure honey, wala nag-expire, ha? Kaya meron siya kuno sang natural preservative. Pero ang iyan lang kuno nga potency na black action boy, naga-diminish syempre kuno. Ano mo na hambal nila. Importante gid action boy nga kabalogi kita nga maglantaw. So mo na kasi syempre pwede na butangan ng gabuda bukal bla kung bukal. Kung magbukal bla ng honey bla kung may ara na sa nga kun i-turn kuha mo sa bla daw may bukal kung may bukal daw pure daw muna sa daw na wala din na butang nila ano butalan din nila action boy ara ko nung may water beside mo nga pinggan na butangan mo siya sang honey kung iya mo na siya balaw daw shake mo siya ga-form siya kuno honeycomb. Anong honeycomb? Husay? Ang iya na bala ka sang honey balay sang honey. Honeycomb. Di ka form siya. Ang doga, mo na bala. Ang beehive. Ang beehive? Basta ang balay na bala. Daw ka mo na bala. May balay mo ng honey, of course, may balay ka gani honey pa. So, mo na siya, action boy. Ga-form na siya. Kung iya mo ng pinggan. Hamba, may, ano bala, butangan mo siya tubig, tapos butangan mo honey. For example, pinggan Pag butang mo sang honey, iya mo na, ga-form siya nga do, iya na bala nga balay. Balay sang buyong, hindi ka balay sang honey. Balay sang honey ang balako? Balay sang buyog. Mga rin magkonsimo ko yung balay ang honey. Balay sang buyog. So, mo na siya, action boy. Ma-form na siya, meaning pure na siya. Pero kung nagalapta ko, no, meaning hindi. Okay. Hindi, damo. Kasi pwede, pwede ma-test ni mo, hindi ka mahintuan. Oo. Importante mo na sa ka-informative man bala. Yes, of course. Hindi ka mahintuan. Oo. Pero sa itlog mo. Pero kapon sa atlog. So, I hope, damo ka mo ito na-learn sa mga atlogs niya. Di ba? Kung paano mabalaan ang... Pero may na-learn ka man sa akon, pati sa itlog, Ha? Wala, ko may na-learn si mo kasi Jo Marito kagapon ni mo yagin sample. Gin sample. Di may lagyan nagsample. Actually masample ko tayo subong honey. Galing kay do kabudlay man sindi-sindi tadi blahaw basta si gabong tay golpe. Kay may honey ko datani pwede mo to sample. Di mo nagtapos naman ta. Hindi na kay do 7:56 na. Good morning Ana sa kay Antonieta Yap. Migo na tuntor ko jongko mga aga. Sa kay Basilio Dominador Artificio III.
Good morning. Andre Polanco, mayang aga. Beltran, Magbanwa, Jongko, sa siyudad ni Sambago. Ems Aboso, Alma del Mundo Cordero. Sakay Julius Caballero, good morning. Sakay May Cautivardo Henyo, Josefa Cabrera, sakay Joseph Anthony Ortilio. Kag kay Febrose sa Tanuco, kag happy birthday gali. Kay hindi gali birthday niya, no? Sakay attorney Tam Falgi. Alin sakay Roberto Gallo, no? Kag aring birthday gali Aksyon Door Show. Happy birthday sakay April Rose Luxin Generato Hachero. Alawin sa ngalan niya, no? April Rose Luxin Generato Hachero, happy birthday. Alin kay Josefina Luxin Generato. Kag happy birthday kay Melissa Alonso Cesar sa siyudad Sambago. Kadamo, sa may birthday, Aksyon Boy, no? Happy birthday sa inyo tanan. Si Dali. Dali, yasa. Dali, yasa. Birthday sa happy Dali. birthday, Miss Dali. Sino pa? Tanan-tanan nga may anniversary. Kaya mga birthday da. Sige, okay? Sa aton nga, Aksyon Boy, sa aton nga mga ka-aksyon dra sa may kapamatib sa Facebook, hindi ko di makita. Yung mo yung makita mo da. Igritas lanay, be? Igritas lanay, be? Ang problema ni sa akon sa Facebook na hindi ko ka... sige lang, Cecilia Oleo, Lovilla Alvarado. Naga problema, agad ang extension sa quarantine. Navi, Yuko Gaj, Hagukoy guro ni. Yuko Lito Dayap, Richel Ligada Mambong, kay Jose Cuenca. Nga ako nung sa singkang tingala sa kuno tungang gabi ang tagtagana isang sak tagalas 10 kuno gasugod bakla na ibuto Valyanga amigo ta good morning Corazon Quijano Cory Vidaha Mike Jan Seva dira sa may Moises Padilla kag Lianyo family dira no Diong Reyes yan Jillian Batislaon Anthony James Sablano Wilson Tejedor, Nelda Guanse, Alexander Belonio, kag Buboy Peroy, may aga. Kag iban pa Aksyon Boy nga, hindi natin makikita. May iban Aksyon Boy nga, ga-disappear mo. Kay gano'n siya sa aton niya live. Good morning sa inyo. Thank you again sa inyo pag-upod sa amon subong nga aga. Inyo ginmamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.